Dahil gaynon word gamay, it means small or little. Let us have the following example sentences. Gamay ang aso nga nagwa. Gamay ang aso nga nagwa. That means the smoke that came out is small. So gamay is small, aso is smoke, and then nagwa is like went out or came out. So gamay ang aso nga nagwa. Gamay ang aso nga nagwa. Next one is gamay nga bata ang nagahibi. Gamay nga bata ang nagahibi. It means a small child is crying. Bata is a child and hibi is crying. So gamay nga bata ang nagahibi. Gamay nga bata ang nagahibi. Gamay lang ang akon kwarta. Gamay lang ang akon kwarta. That means I only have a little or small money. So gamay is small or little. And then akon is my. And then kwarta is money. So gamay lang ang akon kwarta. Gamay lang ang akon kwarta. Last example sentence here we have, gamay nga saging ang ginbakal ko. Gamay nga saging ang ginbakal ko. That means I bought small bananas. So saging is banana, bakal is buy, ginbakal is bought. So gamay nga saging ang ginbakal ko. Gamay nga saging ang ginbakal ko. So once again, gamay means small or little. Gamay ang aso nga nagwa. Gamay nga bata ang nagahibi. Gamay lang ang akon kwarta. Gamay nga saging ang ginbakal ko.